Ang bird flu ay isa ini ka makalalaton nga balatian, tugas ang influenza virus nga nag-apekto sa maramo nga species kaangay sang manok, pabo, pugo, guinea fowl kag maramong iban pa, amo man ang pet birds kag wild birds. Madamo ang strains ang bird flu virus. Ang kaanging strain nga H5N1 ang na-detect man sa pato kag pugo farm sa Bulacan kag Pampanga sadtong bulan sang Enero. Nag-issue na sa executive order si Provincial Administrator OIC Governor Attorney Dennis Ventilacion nga nag-implementar sang temporary ban sa pagpasulod sa probinsya sang manatakpan nga pispis, poultry products nga mga poultry products gikan sa kapis halin Disyembre 3 tugtub 13 tuig 2022. Ginrekomendar sang Negros Occidental Provincial Legal Office ng PLO ang pagpasaka sang kaso administratibo kag kriminal kay anay Provincial Planning and Development Officer o kon PPDO Marialina Sanogal kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Dr. Zephyr Gerhard Kaelian bawod sa unliquidated financial assistance sa Negros First Emergency Response Team balor 3 milyones pesos. Ini nga pinansyal nga donasyon ang para sa Amity Public Safety Academy Incorporated kag sa investigasyon sang PLO sanday Sanogal kag Kaelian ang mga board of directors sa APSA bisan pa nga nagaserbisyo man bilang public officials. Dugang pa sang PLO sila ang may kilabtanan man sa pag-implementar sang financial assistance grant sa NFERT o kon NFERT sa ila kapasidad bilang mga miyembro sang PDRM Council. Suno sa PLO ang appointment ni Sanogal kag Kaelian bilang director sang APSA makabi nga conflict of interest sa ila duty bilang mga public officials sa probinsya sang Negros Occidental. Gin-terminate man ang kontrata sang 12 ka mga drivers nga assigned sa Provincial Disaster Management Program Division samtang isa ang formal gipasakaan sang kaso. Inagin pagwa nga report sa Provincial Legal Office karon nga akon kahapon nga adlaw. Ini sila ang ginreklamo may kang tanan sa late nga pagsumeter sang trip tickets. Ang ipasakaan sang grave misconduct amo si Dennis Bustilo nga regular employee sa gobyerno provincial samtang ang 12 nga lunsay contract of service amo sanday sa Cyril Caparida, Martin Chavez, Ayan Introduction, John Ray Gareza, Joel Ginanaw, Alexander Muliena, Mario Mundihar, Rande Moreno, Paterno Paniergo, Clarence Fitz Recto, Reynaldo Tolentino, kag Omar Trono. Ang Administrative 2 nga si Alan Paul Serralbo gipasakaan man sang kaso ng grave misconduct kag gross neglect of duty bangod sa hindi pagsunod sa memorandum order. Ini siya ang isa ka casual employee apang ginrekomendar nga hindi pag-i-renew. Si Rami Emilia nga isa man ka Administrative Aid 2 ang ipasaka naman sa kaso ng grave misconduct kag grave threats apang nag-resign. Si Special Operations Officer 1 Ivy Yvonne Galiasa nga regular employee ang nag-resign man kag ipasakaan sa kaso ng grave misconduct kag neglect of duty. Ang utility worker 2 nga si Rustico Gumana Jr. ang ipasakaan man sa kaso ng grave misconduct bangod sa late submission sa trip tickets. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga may 8 na ka mga kontraktor ang nagpabutyag nga interesado para sa solid waste management program sang syudad. Ginalantaw ni Benitez nga madugangan pa ang mga kadamuon. Sa karon sunod sa alkalde ginatapos ang terms of reference para mampisahan na ang waste management program. Ginapaabot na sa alkalde nga mapalawig ang kontrata sa IPM-CDC nga magatakop sa maabot ka Disyembre 31, 2022. Ang IPM-CDC ang may duwa ka separado nga kontrata sa local government unit. Una ang paghakot sa basura kay ikaduha ang pagdumala sa sanitary landfill sa barangay Felisa. Ginapangabay naman ni Mayor Albi Benitez sa mga ambulant vendors nga magsunod sa ordinansa nga nag-regulate sa ilang hanay. Sunod kay Benitez, may nabalay na nga guidelines ang City Council kung din pwede makabaligya. Sa idalom sang ordinansa, may 8 ka mga lugar nga pwede makabaligya ang mga ambulant vendors. Ini ang makitaan sa Gallardo Street, corner Lasal Avenue, tubtob sa University of St. Lasal, las 8 sang aga, tubtob las 10 sang gabi. Sa North Capitol Road, tubtob sa corner sa Aguinaldo Street, las 6 sang gabi, tubtob las 10 sang gabi. Sa Dalan Katuslaw sa Jollibee Luzuriaga, tubtob corner Ballesteros, las 8 sang aga, tubtob las 8 sang gabi. Sa Dalan Gonzaga, sa area sang Amar Plaza, kag Chinques, las 8 sang aga, tubtob las 8 sang gabi. Sa Dalan Luzuriaga sa PNB, kag Greenwich, las 8 sang aga, tubtob las 8 sang gabi. Sa sulod sa Bacolod Plaza, las 8 sang aga, tubtob las 6 sang gabi. Sa Dalan Bonifacio, las 4 sang hapon, tubtob las 10 sang gabi. Kag sa South Side sang Dalan Ballesteros, las 8 sang aga, tubtob las 9 sang gabi.
Sa Rebuluan, nag-umpisa na ang syudad sa pag-register sa mga ambulant vendors sa tuyo nga mahatagan sila sang health card, sticker, kag special permit. Nakasumiter na sa loan application ng Bacolod Local Government Unit sa Department of Finance Regional Office. Suno kay Mayor Albi Benitez, luwiyag sang syudad nga mag-loan sang 5 bilyones pesos sa Development Bank of the Philippines. Sa karon ginaulat sang alkalde ang clearance halin sa DOF para makasecure sang loan. Nalakip nga gastuhan sang loan ang 600 milyones pesos nga legislative building. Base sa approval investment plan, nalakip sa development projects na ginadutso sa Bacolod ang mga housing projects, infrastructure projects, port development, waterworks program, post-COVID-19 related projects, school buildings, computerization project, livelihood projects, pagbakal sa mga equipment, road concreting, kaiban pa nga mga proyekto. Inlansar naman sa Bureau of Fire Protection ang mga programa para sa uplan ligtas na pamayanan on the road. Kadungan ni sa preparasyon sa ilahensya sa naghilapit nga Pasko kag bagong tuig. Sunod kay BFP6 Regional Director Fire Chief Superintendent Jerry Candido, kansilado na ang mga vacation kag mandatory leave sa mga bumbero kag ginmanduan nga sila magpatigayon sang mga rekorida sa ilatag sa kamanasakupan. Nalakip sa mando ni Candido ang Uplan Paalala Iwas Paputok 2022 kag ginmanduan nga magpatigayon sang Intensified Fire Safety Awareness Campaign. Ginpanugyan man ni Candido sa mga pumuluyo nga luyag magbakal sa Christmas lights, pilion gid ang may tatak nga ICC kag product safety mark kag ipalayo sa mga combustible materials kag patyon antes magtulog agud malikaw sa sunog. Gindayaw naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang inhimo sa isa ka concerned citizen nga pag-report sa iya pagi sa pagpadala sang video nga pagkawat sa nga taklob sang manhole sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport. Naglawig ang video sa masobra isa ka minutos sa diin makita nga gintuyo nga ipalagyo ang taklob sa nga manhole nga ginsakay sa tricycle. Duha sa mga pasahero sang tricycle ang nagpalagyo samtang driver naman ang napakitluoy kag ginbalik ang taklob sang manhole. Sa speech ni Mayor Albi Benitez sa flag raising ceremony kahapon sa aga Lunes, iyagin pahayag nga Domingo sang gabi sang iya nabaton ang video. Mabatian sa video ang tingog sang concerned citizen nga hindi luyag sa alkalde ang ini nga mga hilikoton. Suro sa alkalde ini ang pagasugod sang pagbag-o nga hindi lang opisyal ang naghihimo sa aksyon kundi lakip man ang mga pumuluyo. Para kay Benitez, nanamian ini bungod ang tao ang mayara sa nga pagsalig sa gobyerno samtang liwat nagpahanumdom si Benitez sa iya nga speech sa mga empleyado nga wala dapat sa nga color coding sa Bacolod City Hall. Ginkuhaan niya video ang pangawat sang salon pala sa manhole. Siling niya, this is a citizen's arrest. Ngunit gusto si Mayor nga may amuna ang pagsugod sa pagbago nga hindi lang niya kita ang gahimo sa Mayo. Tanan nga mga Bacolod nun. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Action Radio Philippines Standard Time, 7:09. Presyo sang balaklon magasaka sa bulan sang Enero. Samtang Marcos accountable sa Maharlika Investment Fund. Ang detalye sa aton mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para sa complete management sa iyong mga liver detox, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi
Maayo man o kung hindi, ang tao may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Yes, good morning lang mga ka-action and welcome to this Action Balita Morning Edition. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Happy Tuesday. Good morning, kids, sa mga ka-action. Yes, good morning and Nakawa? terno ka. Of course. Kaya ngayon si Kay- mo daw, kwan ka daw, Tadlong brownies. brownies. Hindi ba brownies na kanami ikaw noon? Oo. Ate mo ka man na. Ay, wala. Iklain, Action Boy. Ew. Wala endorse. Good morning sa aton nga mga ka-action sa nag-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live, no? Morning da kay Nonoy Treyes. Gakapi sila ni Mike, kag ni Cap Noel, Kagawad Noel, Libuon, kag Larry Villaflor. Dingto din sila kapangapi man. Mang putong ko sila karon Makonta kay maapas ka to. Yes, because I like coffee. Wala ka ba dugari site ko ba? Kag sa aton nga mga ka-action dira, good morning ha sa mga vendors naton, mga drivers, mayong aga no. Sa nagamonitor sa Facebook, Ana Sinoro, good morning. Pasensya kay na wala kita makapangtamyaw ha. Miss Jenke de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Teresita Batik-Batik Suela. Kagay Gerald Babaw. Ay migo, mga aga sa imo Roberto Ducado. Mahawtasod ko sinugba nga tuloy. Oy, hindi magpatama ha. Yes, kay Tuloy. kadelikado. Hindi magpatama, amigo, no? Sol Lama Barnatsa, uy, happy birthday ko no siya sister nga si Milit dira sa New Zealand. Uy, Oy, birthday bala sa ni Papang. Gani man. May lang naumpawan pa siya, no? Kalahin mo siya. May lang naumpawan pa siya. Ay, sorry, Pag. So, kay Milit sa New Zealand, good morning sa imong happy birthday. Sa kay Papang Nixon Tahom. Happy birthday man. Kabay pa nga mangin madinalag-on ang imo programa sa kada alas 2 ang kagahon. Yes, mangin mabinungahon. Alas 2 hasta ano ganing programa ya? Hasta Alas 3. Alas 3. Alas 3 kay gakwanta dayon ga sign off na. Alas 2 ang kagahon hasta At alas 3. least 1 hour, no? Ga-sign off. Anong title sa programa ya? Ang ni Papang. ah. Papang and Bestie. Kayo po dito si Ninyo. Papang and Bestie. Ang manabi ko anay hutik sa kagahon. Hutik sa kagawon. Amo na nga hindi sa mabatian mayo kay hutik mo. Correct. Ang tingala kung duway mo ko kabati, hutik gani. Hutik. So, hindi siya may Hutik. bation. Hutik sa kagahon. Dala ka. Hala, Sige. Lito Palermo Olvido from Deca Homes, South Bacolod. Congratulations morning. Chicken at Baboy Terminal Branch 3 sa ilang grand opening yesterday. Ay, kadamo na sa ilasang branch ba? Congratulations. Ano nga, Chicken at Baboy? Terminal, ang mga ngalan niya. Okay, may mga gaparada. Hindi hati-hado. Kaamot nga mo na ngalan, Tindra ko rin nagaparakuan nagparking ang mga chicken kag Baboy. baboy terminal nila. Very Stop. literal. Damo na sila branch in fairness, So, congratulations sa inyo. Sa Food Terminal Center, galing sila dira sa may kuana, sa may provincial kuana bla, sa Palapala bla.
may ari na sila subong. Kaya mo nang Grand Openings na Oo, kapon. okay, may ari na sila sa downtown. Ayun, action board, nalipat ko nung nga street. Meron pa sila dito sa may, sa may going home site, bala? Ang problema lang ni kay Lito, kay wala silang imbitar, bala. Oo, wala na problema da. Pero bisan hindi Grand Opening, kung mag-imbitar ka dala amigo Lito, okay man Pwede, gid. Kay Basi- mo, anta, chicken at baboy, kag kanding terminal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Time, las 7:18. Sa detalya na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginapaabot nga magasaka ang presyo sa mga basic necessities kag nagapanguna nga mabalaklon sa bulan sang Enero sa masunod nga tuig. Sunod kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, may posibilidad nga sa tunga-tunga sang Enero tubdob katapusan maobserbahan ang pagsaka sa presyo. Dugang pa, tubtob sa 50 ka items ang nakitaan nga magasaka ang ila presyo sang tubtob 10%. Ini ang ginalakipan sa mga dilata nga sardinas, mga processed milk, kape, tinapay, instant noodles, mga condiments, pareho sang asin, soy sauce, langgaw, habon panglaba, habon pampaligo, dilata nga karne, kag mga batteries. Ginpaatag sa opisyal nga wala malakip ang mainis sa suggested retail price sa bulletin nga ginpagawa sa DTI sa Agosto samtang ang mga gusto pasakaan ang na-review na. Ginapanugutan lang sa ahensya ang pagpasaka presyo sa 40-50 ka items sa tiyon nga matagan dugang sa kasarangan nga presyo ang mga konsumidor. Ginpahayag ni Anay Presidente kag House Senior Deputy Speaker Gloria Arroyo nga accountable si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ginaduso nga Maharlika Investment Fund o kon MIF o kon Sovereign Wealth Fund. Ginatumo ni Arroyo ang House Bill No. 6398 sa diin ang 250 bilyones pesos nga capital para sa MIF ang magahalin sa state financial institutions kag ang 25 bilyones pesos ang magahalin naman sa National Treasury. Ang iban pa nga mga contributions magahalin naman sa BSP kag Philippine Amusement and Gaming Corporations. Sulod pa kay Arroyo ang kadalagan sa anuman nga fund, sovereign man o kon pribado nagadepende sa kalidad sa pagdumala. Sa tiyon nga mangin operational na ang pondo, accountable si Marcos sa panugyan man sa Department of Finance nga ginapangunahan ni Secretary Benjamin Jokno. Samtang ginaprobahan sa Senate Committee on Local Government nga ginapangunahan ni Senator J.V. Ejercito ang nakalainlain nga hagna katuyo magtukod sa Negros Island Region.
nga ginapaabot magasakop sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Sunod sa senador, importante ini sa pumuluyo sa duha ka probinsya, agudimon isa ka riyon sa tuyo nga mapadasig kag mapalapit ang mga serbisyo sang gobyerno nasyonal. Nagapati man si ehersito nga mangin alagyan nini sa pagtinad pa sang duha ka probinsya nga isahon bilang isa ka riyon. Ang mga hagna ginalakipan sa Senate Bill number 1236 ni ehersito, Senate Bill number 89 ni Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Bill number 812 ni Senator Win Gatchalian, Senate Bill number 1422 ni Senator Bong Revilla, kag Senate Bill number 1469 ni Senator Lito Lapid. Sa iyang bahin, ginpasiguro ni Majority Floor Leader Joel Villanueva nga ischedule ang mga hagna para sa second reading sa tiyon nga makalabot sa iya opisina ang committee report. Gin-question ni Senator Risa Hontiveros ang pamunuan sa Department of Health o DOH sa pagpamalibad ng paidalom sa audit ang tanan naging gastos ng gobyerno sa pagbakal sa bakuna batok sa COVID-19. Sunod sa Senador, madugay na niya ginapangabay sa DOH nga i-audit ang gingasto pagiman sa pila ka resolusyon sa tuyo nga may baluan sa publiko kung nausar sang maayo ang pondo. Palayag pa ni Hontiveros si samtang nagalawig ang proseso sa special audit, hindi na matumod ang mga ahensya kag individual nga posible may involbado sa anomalya sa pondo nga gingasto kag utang sang gobyerno. Samtang ginpandamaan sang Department of Agriculture ang publiko batok sa pagbakal sang sibuyas Bombay sa mga online platforms tungod posible ini ang illegal nga ipasulod sa pungsod. Sunod sa DA, ang puti nga sibuyas Bombay nga nakitaan online ang posible smuggled nga ipasulod sa pungsod nga dapat mag-issue pa ang ahensya sang import permits kag mahambalan ang kakulangon sang supply sa karon. Pahayag ni DA Deputy Spokesperson na Rex Estoperez, tanan nga nagasulod ang nagapakita nga illegal. Ang online post nagapakita nga ang puti nga Bombay ang ginabaligya sa 1,650 pesos para sa 9 ka kilo nga sako kon 180 pesos sa kada kilo apang dapat paklaruhon sang source ang mga produkto. Paandam sang DA nga ang bisan anong smuggled products nga nagasulod sa pungsod ang wala gina-review kag posible hindi mapuslan para sa kinanglanon sang publiko. Dugang pa nga ila talupang don ang bisan ano nga makumpiskar nga shipment sang puti nga Bombay kag i-review ang mga ini para mabaligya sa mabaligliaan sang kadiwa ukon sa katuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita. Nakumpiskar sang Bureau of Customs sa BOC ang masobra sa 63 milyones pesos nga balor sang smuggled frozen foods nga nag-abot sa Manila International Container Port o kon MICP gikan sa Hong Kong kag China. Sunod kay BOC Commissioner Yogi Filimon Ruiz, nagugat ang nasambit nga operasyon sa nabaton intelligence reports sa Customs Intelligence and Investigation Service MICP angot sa pag-abot sang duha ka container van gikan sa China nga nagaunod sa frozen meat products apang gindeklara sa consignees nga frozen prawn balls. Ang mga container vans gikan sa Hong Kong ang nag-abot sa pungsod sang Nobyembre 17, samtang ang gikan naman sa China ang nag-abot sang Nobyembre 18. Sunod diri ang kada apat ka container ang may 15,750,000 nga balor o kon 750,000 pesos nga balor sang suspected misdeclared frozen goods. Nadiskubre sa inspection sang BOC gikan sa container vans gikan sa Hong Kong ang mga frozen tofu, chicken paws, kag boneless beef, Vietnamese suckling pig kag bean curd skin. Sa container vans naman gikan sa China nadiskubrihan ang frozen fish tofu kag frozen beef chick meat. Samtang sa duwa naton nga mga balita nasyonal, ako naman ni Philippine National Police Chief Police Brigadier General Rodolfo Azurin Jr. nga may na-monitor sa gyapon ang kapulisan nga mga nagapahampang sang isabong sa Pilipinas. Ini sa piyak nga dumili kag ginapauntat na sa mga otoridad ang operasyon sini bangod sa mga nangin negatibo nga epekto sa mga nagahampang kalakip na ang pagkadula sang 34 ka mga manugbulang sa Laguna. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Azurin nga naghatag na siya sang direktiba sa tanan nga National Support Unit sang PNP para pangitaon kag pauntaton ang mga naga-operate sang online sabong sa Pilipinas. Madumduman sa panahon sang Duterte administration, ginpatuman ang pagdumili kapag pauntat sa operasyon sang online sabong sa pungsod bangod sa pagkaadik dire sa mga nagataya nga nangin rason sang ilang pagkalubong sa utang.
Ginaprobahan na sa Bicameral Committee sang Kongreso ang ginaduso nga 5.268 trilyones pesos nga budget para sa 2023 kahapon sang aga Lunes. Sa mga proposal, ginbalik ang 150 milyones pesos nga confidential ka intelligence fund sang Department of Education. Sulo kay Senator Sani Angara, ang chair sang Senate Finance Panel, wala naman nabalik ang Intel fund sa iban pang ahensya sa gobyerno matapos ginkakas ang Senado. Ginpatag ni Angara, ginapabalo sila sang DepEd nga kinahanglan nga mga pondo kag ila ginarespeto ang pangabayo sang ahensya. Sulo kay House Appropriations Panel Chairperson Elizalde Co, sa bahin sang liderato sa Kongreso, hindi nila luyag nga mga recruit ang mapamatanon sa mga malaing aktibidad. Nalakip man sa 2023 budget ang ginpain nga 500 milyones pesos nga balor sang confidential fund kag intelligence fund sa ilalom sa opisina ni Vice President Sara Duterte. Sulo kay Angara, nabalik man ang 10 bilyones pesos nga pondo sang NTF-ELCAC nga sadto ginapanubuan sa 5 bilyones pesos sa bersyon sang Kamara. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Ang detalye sa aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, sa aton sining balita negosyo, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapik. Oy, sakay ko andira kay Ma'am Vanessa Mayo ari nagbalik na sa Action Doors. Ay, wow. Hindi lang ikaw na Di Mayo. kita mo to kapo no, ikaw nagbalik na no. Hindi siya maka-comment. Hindi siya maka-comment. May nakita di si Action Dorel, Ma'am Van, nga ginbalik niya ka. May, I don't know, basta may nakatumok, somebody or takbalo, no? So, ara sila sa party bus sa state of Minnesota. Good morning, Ma'am Van and Dr. Matt Mayo. And advance Merry Christmas sa inyong aduha, no? MJ Season, good morning man. Dira sa Chateau Elise. Ano sa man? Chateau Elise o Chateau Elise? Chateau Elise. Basta may Elise na siya. Kaya daw may kuhit sa babaw sang E. Ang iyang spelling. Oo. Ate ko may kuhit sa babaw, si Elise eh. Chateau Elise. Chateau Elise naman ni Noy. Yes, Paranaque. Kagawa din Bong Jocampo. Monitor sila ni Cap Vito sa barangay. Kay dugay-dugay may sesyon na sila. Ay, okay. Sana all.
Dugay may session na sila, tapos session na, process na dayon sa ilang honorarium. Ay, wow. Muna. Kaya kinanglan sa barangay, makaduha ka session mo para ma-process mo imo honorarium. Ti, ano na sumaw, December. First session pa lang gali. Ulat-ulat lang, kagawad After the next next Tuesday, guro, every Tuesday, ilang session. First kag second Tuesday siguro. Evelyn Sinaon, morning man, and happy birthday today sa kay Claire Jilin Sinaon Teruel. Happy birthday! Happy birthday, Claire! Jojo de los Santos, good morning man. Velrico Naya, nag-watching lang. Russell Gomez, Lauro Regalado, from Hinigaran. Maria Ko, Maria Mo, Maria nating lahat. Wow. Basta? Gusto Franklin Panagiton, Lilia Anilado, good morning man. Sakay Bomboy Peralta, good morning, watching while walking sa Manville Royal. Uy, very good. Mailan na pag-walking. Mayo Kagarad ka exercise ni Chuck. Kagarad na mga nag-sumba na. May mga sumba girls na. Arada si Si Dolores. Oo. Arada. Wow! Kadibida siya kay Dolores. Ngaman. Kita kadamdam mo sa ginlawag. Huwag isim lawagan. Yan bisa na bimakdun. Why gid siya Yan makdun na bisa. Ulit nalawagan. Yan sa daw naluoy naman lang guro. tinalawagan gid siya. Okay, sa 1,000 yun. Ay, okay lang na. Kaya daw wala gid sa malawagan sa raffle gabi sa Mega World. Ito sila man pirmi ang mga swerte. Ang duha pa gid ka Carla. Ang isa ka Carla, hindi tanto. Ang isa ka Carla daw air fryer. Air fryer. Ang isa daw mga hotel accommodation. At least ara sila gyapon. Ara gyapon. Pasok gyapon sa mga raffle. Ang pinakadibida si ito Raquel Gariando. Verte no. Amo gitong grand prize. Hindi. Amo to siya ng iPhone 14. Yung mga 90 mil lang guro na. Depende sa gigabyte niya. Okay. Kag si Grace Supe. Ano yan? Cellphone man to, A73. Ano siya, Samsung? Ay. Samsung. Mapapasa na all ka dyan, no? Si Ann Sorilla. Sindol naman Sorilla. Ano? Ate, 55 inch nga color TV. Nayawan sa kindi kay Gosas lakyan niya. Ito, manakad ako, 55. Mo na? Oo. Hindi na 42 lang? Hindi, 55 na siya. 55 na okay. Ate, may hari man tagli. Mukha na siling hindi lang ko na. Mukha na siling hindi lang ko na sang TV. Siling ni Nona niya nga. Hindi ko butangan. Ay, butangan sa TV. Butangan. Hindi mo na bibut sa akong to bisbalay. Hindi mo na butang. Tayo bisa na nga daw. Kala yung balik sa baklong ko 1.5. Correct man. Jackson Eden. Relo to yan, no? Smartwatch pala na. Smartwatch. Hindi ko ako na kay-jogging kung daan niya. Tayman daw. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Panibag-o nga masakit ang Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Kag sa detalye, balita international, nakabalik na sa kalibutan ang 3 ka Chinese astronaut matapos ang 6 ka bulan nga pagtener sa kahawaan. Nagbugpa sa Gobi Desert sa northern China ang capsule nga sakay si Commander Chen Dong kag mga astronauts nga Sandal Liu Yang kag Kai Suji. Ginkompleto sa mga astronaut ang pagpatigayon sa Shanggong Station nga nagsimbolo sa handom sa China sa ilang space program. Gin-check sila sa mga doktor matapos ang paghugpa kag sila tanan ang lunsayara sa maayong kondisyon. Kabahin ini sila sa Shenzhou 14 mission nga ginlansar sa Hunyo sa di nagpatigayon ang mga ini sa 3 ka spacewalks kag pila ka mga experiments. Samtang nagpaandam naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa publiko nga hindi maghatag sang personal information sa mga nagapakuno-kuno nga nagarepresentar sa bilang mga empleyado o kung authorized representative sang Bangko Sentral. Ang mga empleyado sang Bangko Sentral hindi magasulisit sang kwarta o kung magapangayo sa informasyon angot sa private individual nga financial transaction sa paghimo sa ila official functions. Pila ka manog into ang nagagamit sang matuod kag fictitious nga ngalan sang BSP personnel, mga opisyal kag units agud nga magtawag sa telepono o kung mensahe sa ilang mga biktima. Suno pa sa statement sang Bangko Sentral, ginagagamit man sila sa mga fraudulent mobile numbers kag email addresses. Nga daw pareho nga daw lehitimo lang kag opisyal nga nagalin sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 96 centimos, ang Singapore dollar 41 pesos kag 26 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 21 centimos.
Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagapaayo na sa karon sa hospital gikan sa balatian nga bronchitis ang actress nga si Sunshine Dizon. Oh. Ini matapos nga Bronchitis mo lang gali abi ko anay. Oo, kay nagka-COVID-19 siya. Okay. Tapos the after subong gapaayo pagid siya. Sunshine Dizon. Beautiful ni siya, action boy. Ika lang, may Sunshine mo. Oh, May Sunshine Cruz. Sunshine Lacson, Lain Manaya. Lain Manaya. Lain na saya. Sunshine Babago. Ano? Sunshine Babago. Oh. Pilido. Oo, daw niya Sunshine na basta kadamo. Sunshine Lacson, Sunshine Areneta, Sunshine Banago, Ano? Sunshine Banago. Mayara na? Purok Sunshine sa Barangay Banago. So, mga action boy, nag-update siya sa iyang social media. Sa iyang social media, dito nag-post siya sa samtara siya sa hospital. From beautiful na Sunshine, kilala ko sa si Sunshine Gregorio. Di na siya yan. I think sa casino sa Cebu. Siling ko, gigi. Nakalabot ka na to yan. Kaysa una din sa casino sa Bacolod. Taga Bacolod na siya. Update ka pag yan. Pati nga rin siya sa Cebu. Nakakita ko sa mga post niya. Kay friend kami. Friend ka mo sa Facebook. Yes. So, ang mga action boy, in-share niya nga medyo nag-experience din man siya sa depression, di ka budlay na action boy, panic attack, sa mga abandonment issues. Kagi ka na action doors, panic attack. Teacher, may... Kagi ka lang panic, kung ikaw ma-attack. Kung ikaw ma-attack. Lain man na, di ba? Di ba kurog-kurog Lain na yung panic. Kalain na, gakurog-kurog ka na nga doon yung Doon, di ka chinis ang Oo, kabudlay na action boy, especially kung God-drive ka. So, sa may mga panic attack, dapat may ari ka mo sa kupod. Correct. Correct. Diba? Kaya once mag-attack yun, kasi na action boy. Kamu na nga ikaw, pero may kalami upod. Lagi ba? Dahil man na, ako niya hindi na gurya. Though I think wala ko ka-experience na. Kung makainom lang ko mataman, inom bala, labi na kung grabe ka, isog ng coffee. Okay. Diba, para malas lang, duga, ano lang. Lamugnaw. Oo, wala pa ko kaginagamuamog. Diba? Correct. Hindi ko imagine nga makita, tagakakurug-kurug. Doon padulong na sa zombie dayon. So, ang action boy, kablong action boy, medyo budlem ng sitwasyon subong ni Sunshine Dizon. Kaya, tiyan mo na nag-experience siya sa depression. Amo siya ginatawag sa mga do ka PD, ano to, nalipat ko sang, nakita ko na gabi sa headlines mong, Hindi na ADHD, lain mo na yan. Lain na iya, oo. So, subong nagapangagin siya sa pagpangamuyo, action boy, pangamuyuan to si Sunshine Dizon, ha, kaya para mag-ahyugid siya, okay? Sige. So, sige. So, sa una, Sa mga muyo, antay, sige. Talon tayo siya sa magpangamuyo. Pangamuyo na akong talagang pangamuyo si Action Nixon Taho. Nag-ayo naman to sa. Kasi celebrate siya isang birthday Hindi birthday niya. Sana ay pangamuyo. Ti dala na. Kita mo itong ginsen yung picture sa Facebook? Sa Messenger ta? Oo, sa kita group chat ko. mo, kaluoy. Kita ko yung papang. Pero at least ang pawa na siya. Ang na importante. Okay, tama. Ang ni Migo ko, Alan del Carmen, no? Ano ba yan? Nya kay nagimuno ko gina kay Sunshine Gregorio, bla? Nya tahom gid man si Sunshine G. Ang smile daw sunbeam. Ay, hala. Sana all. Sunbeam gid. Tahom ni si Kuan, gwapa ni si... Sanag, Gwapa ni si Sunshine G. Hindi giliya, sunbeam gid ya. Sunbeam gid ya. Hindi dya sa salakyan lang, kundi sa sun gid ya. Pwede ka sanag Lumiliwanag ang buhay niya kung makita yung smile ni, Morning da sa kay amigo ta Alan del Carmen, kagay amigo ta Eric Loritizo man. Sige. Balitan sa sports. Abansin na sa quarterfinals ang Croatia sang ginpierde ang Japan sa score nga 3-1 pagi sa penalty shootout sa nagapadayon karon nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Nagpata sa 1-1 ang score sa Croatia kag Japan sa extra time kung sa regular time rason sa penalty shootout. Nangin hero sa kadalagan sa Croatia ang goalkeeper nga si Dominic Livakovic nga nag-save sang tatlo ka mga penalties. Samtang abansin man sa quarterfinals ang Brazil sang ginpierde ang South Korea sa score nga 4-1. Maga-inkwentranay ang Croatia kag Brazil sa quarterfinals. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:39, ang atong balita espesyal sa magbalik sang Action Balita Morning Edition.
Action boy, Chakto, gigil action boy. Siya to Eliseo. Eliseo. Okay, may apostrophe. kudlit daw, mo. something, Kudlit. Kudlit niya. No, may kahit blaw. So, thank you, Gid Maninoy, sa okay. mga, ano mo O yari ay mati ni Hambal ni Lito ayo, Palermo, Olvido. Blato ba lang sa chicken and Quanto Terminal to? Baboy Terminal? Anong ba yan? Nya anytime action boy, kadto lang kamo ni Miss Dorel. Invited din kamo. Uy, hala. Basta sigurado gid si Lito nga pagkadto tara siya basi wala sa blaw. Basi wala sa balahaw. Pag laing nga Lito, tuyo ba lang mga bala sir? Basi si Lito kamo to bala mabtan Or to. si Lito. Lala mo si Lito. Sino? Wala. Si Lito ka. Lala mo si Lito kamo? Oy, ang composer na siya, no? Oo. So mga kanta bala ni Pacquiao kag ni Willie Rebillame. Willie Rebillame, siya na. Oy, classmate ko, di Sandra Bulior Magallanes. Good morning sa imo, Sands. Ray Flores Baryoga. Stella Maricelis. Good morning. Si go to the Jog Gargoles sa may sa Talisay. Kag si Ging. Morning dira sa inyo, no? Sa kay Milagros, Cesar Alit. Morning sa imo, Mel. Kita na karon ha. Kay may ara kami karon nga Convax Doors Family Day sa mga clients naton sa Parolan Probation Office. Medyo tayo nga mga pangtag sila ang Parole Probation Office number 1, ano? So, kita dala karon sa may Pano ko Gym. Yes, so sige. Salamat dida kay Kapitan Bebing Noble. Thank you very much, Kapa, for the support, no? Yes. LLP Building Office kay Jose Yerson Lapinig Junio. Great man ni... Action boy ang tawag sa naglisang do i nabla sa babaw, bilang naman na it's either tonic accent or graphic accent. Parang nito mga kudlit sa babaw. Do kahit lang. Oo, kudlit. Nip Whiplash. Ay, good morning sa kay Grace Mustre, no? Kag Romel Silva sa Bago City, mga classmate ni Michael June. Ining mga pangawag. Kilala ko man ni tanan. Kristen Minyas Villalobos, kag Ma'am Vanessa Mayo, yes, ara na. Endo Mars from Family Endo sa Murcia. Sige, Dors. Okay. Ako hindi nagsaka. Inday Blaza, greet niya si Betchay de la Rosa. Sige. Kag always listening ko sa ARB. Si Teresa Lomokso. Good morning, man. Pwede muliwat ko no ano ni? Ngalan sa Alisbo. Hindi ba ano ganit ng Gigato Abesya. Gigato Abesya. Si Teresa Lumukso. Ano yun si Teresa? Lumumpat man. Aksyon Balita Morning Edition. Balita Espesyal! Alright! Energy action boy! Happy Tuesday! Ano? Kadlaw mo? Nakadlaw kayo. Sumangkot na ko yung Teresa. Yang lumukso. Kung ano si Teresa lumumpat. Gani mo, no? Pero, masaya mo rin. Masaya pa rin ka, sila. Pareho sa ako, yung classmates, so na, hambang ko lang yung apelido, Kayakap. So, yung ngalan, si Ninya Kapiling Kayakap. Kapiling ang iyang, middle name. Oo. Pareho lang kay Action Nixon tao. Birthday yan sa mga, happy birthday, Action Nixon. Sa Action Nixon naman niya, Nixon, ano siya? Ligaya Tahum. Ligaya na Tahum pa. Birthday na gina yan. Happy birthday na kay Action Nixon Tahom. Kag happy birthday magali, no? Sa friend kay Mayor Nicolas Yulo sa Bago City. Ay, birthday ni Mayor. Yes, Happy birthday, ni Mayor. Mayor, happy birthday dati. Wala kita pa birthday na, Mayor. Lagi na palit siya, Mayor. Happy birthday na, Mayor Nico Yulo sa Bago City. Kag sa akong friend ba dira sa Bago, si Alma Alvarez. Happy birthday man sa imo, Miga Alma Alvarez sa Bago City. No? Kaya speaking of apelyido, Black Sundor, speaking of apelyido, dali lang gid no yan, noy 3 years, lapit na dali lang gid speaking of apelyido, may classmate ko bala, sa una, ngalan niya na, ang apelyido na si Juvie, ang ngalan niya si Juvie, ang apelyido niya Suyod. Suyod, Di, siniya, ningko tiyan, ko na subong niya, sus, abi ko ano makita ko daw okay dati ang apelyido na. Hindi ko tiyan ang apelyido mo, so niya itong limaw. Really?
tingin ko tiyan mo okay man na. Ang diferensya na. Kaya kadlo ka. Tiyan mo si Yaya. Si Yaya. Nasuyod ko. Tingin si mong tulimaw. Tulimaw lang mo. Damo ng apelido si mong. No? Anyway. Lalay. Nami mo nagyapon yan. Nami apelido Matiana. Amo na nga sa nabud ang isa subong sa nabudlayan diri sa aton si Action Eden. Ngawan. Kay nabudlan sa mangita sa apelido balang at least daw Nga daw. Nga ho, ano problema? ambot. Basta okay lang na siya kay basi bala sa uli yung mga kaapelido ni Action Eden. Budlay na kung Eden, Thea, Aboso, Lagapak. Galagapak. Lagapak. Sabi mo na. Lagapak. Ginaguro. Tudo. Karan. O may aras na may apelido nga Lapak actually. Ta. May Lagapak pag idya. Eden, Thea, Aboso, Lapak. Tapos Eden, Thea, Aboso, Lagapak. Ta. So, kay L to sa religad mo. Ha? Kay L sa religad ba? Oo. Sige na kayo sa patrol. Siya gusto mo. Ano to bala. Oy, good morning danay kay Nonoy Treyes, kay Mike Libuon da. Si Ayado ako mo ng Suon. Tiway ka pa kabali sa akon kung anong Pasko ni Suon si mo. iPhone 14 ganita ni. Nga kissing lang yan. Masabat si mo si Suon mo lang akon gani kipad lang di pa iPhone 14 ka pa. Kagawad duwa Libuon the morning kag Larry Villaflor. Lalain Gracie Barra, Miss Georgia Gagasiran, morning man. Kay Venpas Bads. Happy birthday ko no kay Marias Badyan. 12th birthday to Subong. Greetings coming from Papa and Papa. Papa and Papa lagi dyan. Basi mama nagsalala. Kay Grace Mustredra, no? Nip Whiplash. Grace. Amo na siya. Si Grace. Sino pa? Si Nonito Novero, Remy Banyes, John Rodolph Kadagat Garcia. Pero wag idya. So sa dito na sinumaan, may sapatos, pag yung apelido. Zapatuzi. Sapatos. Pwede mo nagoro na. Basi bala, kung imong ngalan, di pwede mo nagoro. Zapatuzi. Mamaya pa, tapos Sila na sa mga ginchinilas. Hindi. Zapatuzi, tapos napamanok ko. Zapatuzi ko. Karak? Ito na apelido, may sapatos, ang pamana mo. Ko. Ang apelido ko. May ko ginawa mo. Oo, meron niya. Pero kaya ano bala? Atong drama? Si Ray. Ray, diba? So, ang ngalan mo, Dorel Sapatusi ko. Correct, man. Apelido nga Valenciana. Ay, rapag idya. May Valenciana. Valenciana. Hindi kaon mo ng Valenciana. Nga, guro. Asa kadamo, bilas ng tao, action boy sa kalibutan. Ang gani. No? Ay, ano lang, mga Valencia lang. Oo. Basi Valenciana, mo na sona, ginbuhin May na lang mga lang. apelido galing nga di mautot. Ano na? Oo budlan na akong di makautot. Kaya ako di mautot lang. Budlay na kayo balatian. Kwarta na sa ano ko naman Sa nila. doktor. Oo na. Sige. Sige, so di kita sa atin balik special. Yan, katanaw ko diyan. Kaya dami nag-text ba si... sige. Si Migo ta Alan Del Carmen. Morning, liwat rin si mo, Lena, Alan Del Carmen. Sige. So sa ato nga balita special action boy, ining mga facts about Mars naman ta. Ligad sa sa Earth ta, subong diri naman ta sa Mars. May nakita sila ko nung live sa Mars. Yes. Hindi ka di mabuhi ayan sa Mars. Sige. May ngalan ko nung, may apelido ko nung Vito. Vito. May aragid man. Ang ngalan niya Alpha, Alpha Vito. Ala, o si Mamba, sila ka rin yung pang natali sila. Tiyan mo na guro, kaya basi kita yung ngalan sa Alpha, kaya basi una siya mga bata. Usually yung mga una nga bata, Alpha mo. Ay kadua Omega na mo. Ang last Omega, ang last Omega. Kaya may ara ko so na nga class hindi ko ma-classmate. Kapid. Kapid ang isa Alpha, ang isa Omega. Manila ngalan. Sige. Napilido Bito gani, Alpha Bito. So, good morning nanda sa kay sa mga sa mga Alpha Bito da nga mga ngalan bala. Morning nanda sa inyo. Sige. So, diri kita sa aton nga balita special action boy. Ini nga facts about sa Mars. So, una ang
Mars connection boy is in between ni siya sang Earth kag Jupiter. Okay? Correct man? Earth ka, Di ba kayang Kay kwan mo, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter. Correct. Correct. So, amo na, Mars is the fourth planet from the Sun in our solar system. Okay? So, Damo na to sa kwan, singkang. ano na? Ang dahil mga planeta, singkang. Sa singkang may Mars may Jupiter, may Saturn. Sila mga street. Purok. Purok? Purok Mars? Purok, Mga dayla? mga planet sa Oo. Sa Bala- Panokoy, ano ngalan sa mga purok? Di na ginahalin niya. ang mga purok sa Panokoy, kuan na dahil mga may gugmaon, mabinuligon. Okay. Kuan na dahil mga virtues, values. Okay? So, next action boy, Mars kuno is red because its surface contains ions. So, the surface... Salsalon. Oo. Hindi man guro salsalon. Hindi man guro. Nang kay kung salsalon na karon do katig-an na karon. Kagkainit man to pa, manan sang init. Sa mo nang red sila, red planet na actually ang Mars eh. Okay, so next action boy, kaya ari ko na ibasahon ta explanation. Kaya the surface of Mars kuno has lots of rocks. So, and when Bato-batuhon gali ang Mars. and when they're exposed kuno to Mars' atmosphere, they oxidize. So, got turned reddish action boy. That is why. So, amo na siya. The same way, an old bike left in the rain kuno goes red when it gets rusty, di ba? Correct. So, next action boy, a year on Mars is longer than a year on Earth. Ano kalawig ang year Ang nila Mars, yan? di ba ato niya 365 days. Days, ang sa Mars action boy 687 days dito ilawan. Ang 1 year. Dito, Malo ka nga mo na, layo sila sa sun mo. mas layo. Hindi lang nga ito, ng pag-isip sa 1 year, maka-orbit kita sa sun. Check to na. Makalibot na bala? Isa kalibot? 1 year. Yes, correct. Diba? Tapos, mas layo. Hindi isa Sa, kalibot, guro, isa ka adlaw. Naman? hindi ano tawag sina? Ang isa ka adlaw? Oo. Maglibot ka bala sa doon, maka-orbit ka bala? Makalibot sa sun? Hindi man guro. Hindi I man. think hindi siya. Basta amo na nga mas lawig ilang nga year, mas pindamo layo inadlaw sila. kay dako ilang nga libuton mo. Kay layo sila. Hindi na yagli ang day gali kag night siya, hindi na sa libot sa sun kundi sa gali gas liso ng earth mo. Naman na siya. Correct. Kay kung maglibot, ito ka lawig na siya. Okay? So, 687, di ko makasailot sa uli sa Mars, buka lawig-lawig sa 1 year ba, no? Mga gani ka para dugay ka magtigulang. Wow, muna. Okay, dugay birthday mo. Iba niya, kundri sa earth, 40 ka na dito sa Mars, sa 20 ka lang. Di kung 40 ka na to sa Mars, dito sa Earth, 80 ka na. 80 ka na din. Di 40 pa lang dito sa Mars, deads ka na. Di ba matakabalo sang life expectancy dito? So, pwerte mo dito sa Mars. Sa Mars, no? 687, ganyan. Kung pa istaron ka sa Mars, bato ka? Di ba po kabalo? Kaya nakauna naman to si Senator Cynthia, timangkot. May kamilya to. Itublokan. Ay, wala ko parang napakita si mo. Mga mo na, kasabat. Makoton tala man nakauna na dito, action boy. Kung kamusta. Oy, kung magsailuhan na, nag-isa Mars, mga ka-action, impake na kamudayan para lapad duta nyo. Kaya dito ba si Kaya hindi pagkawat ba ba si sinuna tudlo bla iya dayon na no? Kaya di ba sa una, kung action boy, amo na, kung Amo na, sino so, ang... makatudlo. Ya ko na. Kung sinong makatasok. Amo na. Oo. Diba? Kung pauna-una to daan mga ka-action, dapat aray ka mo dahil, impake ka mo dahil. Kaya para makapwesto ka mo. Kag sa una, kung action boy, kutob sa malabutan sa mata mo, imo ko namang... Sa una gani, may log-lahog na sa una sa among istorya. Mo tong log-lahog bla. Si General Juan Araneta, bla kundi laban niya dutan. Tapos bago daw yun ni General Araneta. Miya sa pamilya. Kaya ang baston ko na ang... Dali lang kayo pakita ko na si mo. Sino na? Kaya mo nasa akin na. Dati bla, kaya General Sige, Araneta ko ano, damon na duta ko no. Kaya ang baston bla. Pag amo na ko sa baston no. Ang tanan nga masakupan sa baston na iya na duta. Iya, may lang nga way maubos kaya nga nakabunggo ko sa kahoy. Nakabunggo sa kahoy, may kahoy. Testa lang dahil. Kaya nakabunggo. Puti kalapad na sige na mo nga baston eh. Pag amo na ko sa baston no, iya na tanan nga duta. Way malambot ang bilog. Kami namungguan ng kahoy.
Luway malambot ang bilog nga bago. Oo. Pwerte ha. Tiyari, lambot-lambot. Hindi ka siya kita nakaulit. Siya kita nakaulit. Di ba no kada? Nabi pa siya naka-red pa siya. Naka-red pa. Kita suka niya na. Sabi. Anong alam sa tasok na? Gagawin ko to sa TV show. Ang sabad sa mga tao. Sabad ginabala. Ala rin na. May balay na. May balay na. Pwede na. Ano siya ng ready for occupation? Hindi ko na siya ng ready for occupancy. Ay, occupation. Occupancy. Hindi, ang balay na kung pala na model house pa lang na. Oo, madalas talaga eh. Hindi kami natanda kung hindi mag-action pala sa kwan, no? Ng mga kwanding may ang, So, hindi ang isa talaga- kadako nga developer, di ba? Nga sinad, ato sa Mars, gintasukan na Mars. So, hindi tanan ni mga ka-action paggalanan. Kaya basi mapatawag kami sa Senate hearing. Senate Kasi hearing. mo sinit inquiry, kaganda mo mo da. Una to lang si Neko. O dali lang kayo, by that time, buwas na lang na ang ibanda. Ay, boss na lang iba. Tutalawig pa man ang tuig sang Mars. Oo, kasi 87. Noel Benson Dinarosa, Sheila Malagalamayo Morning, Gina Sulgon, kag si Ihada ko da, Jocelyn Song Comedia, nya maninoy, boy, ibigay mo na, bigyan ta ka ganik mo, kibot ka Sige. Happy birthday, Liwat Action Nixon Tao. Action Nixon Tao, happy birthday! Kabay pang, dugang edad mo, dugang edad mo. Mag-ayo ka. Ay, migo siya ko, sa akin. Rolly Duhilio, maing agaman, gautoy-utoy ko kadlaw sa inyo da, samtang ka-drive. Sige, standby na kita sa Action Hotline. May kaupo ninyo karon nga adlaw sa Action Marlon Hinovea. Ang inyo din nga news team, Action Laurel Cabal. kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Radio!